Hello mga biyan, welcome sa aton channel. In His presence there is peace. Kagyari kita sa aton nga mga mensahe sa bugna numero 2. Ako gali si Abian Doc, magadulong sa isang kamatuoran halin sa pulong sa Dios. Kang tupiko naton subong nagatigulohan ano ang kalabtanan ta sa sulat ni Jesus para sa pito ka iglesia part 2. Kang aton pagtuon makita naton sa bugna 2:18 tubtub sa bugna 3:14. So sa nagligad nakatapos kita sang tatlo ka iglesia kag kita magasugod na sa ikaapat nga iglesia kag tun-an naton ang mga leksyon nga pareha sa aton subong adlaw. Aton pagasugdan ang ikaapat nga iglesia sa pangalan nga Thyatira. Kag ini nagrepresenta nagrepresenta siya sa panahon sang 538 AD patubtob sa 1517 AD. So siguro somewhere sa mga dark ages na tabo ini. Kag ang ining iglesia sa Thyatira nga nagpadala ang Dios sang mensahe kay ang original nga Thyatira actually may kinabatasan sila nga gin-mention sang Dios. Kag ining period of time from 538 to 1517 AD ginsunod nila daw pareho lang ang ginrepresentar sini. So amo na siya nga gintawag ini siya nga ang korap nga iglesia. Ang Thyatira amo ang pinakagamay nga syudad. Lain siya sa iban ang 7 ka syudad. Ang Thyatira wala sang politikal nga importansya kag wala siya sang sentro sang kultura. Wala sang mga kahibalo sang filosofiya nga magkadto agod pagpangtukod sang eskwelahan kag maghimo sa mga pagtudlo. So aton makita nga simple lang siya nga syudad. Pero ang matuod kilala siya sa madamo nga negosyo kasubong sang paghimo sang tela, bronze nga galamiton sa pagkolor sang panit, paghimo sang kolon, pagluto tinapay, paghimo sang pagkakolor sang tanang klase nga tela. Kung lantawon mong Biblia, may halin sa Thyatira sa pangalan ni Lydia, kag siya ang una nga babae nga nakomberter sa Kristyanismo mismo sa Thyatira. Siya magbaligya sa mga morado o kon mapula-pula nga tela sa Thyatira. Kung basahon nato na sa binuhatan 16:14 tubtob sa 15. Nakomberter siya sa kagbilog niya nga pamilya pagi sa mga mensahe ni Pablo didto sa Filipi. Kung aton basahon sa panugod sining eleksyon sa bugna 2:18 nagsugod kag sa anghel sang iglesia sang Thyatira isulat ining mga butang ginasiling sang anak sang Dios nga ang iya mga mata kaangay sang dabdab sang kalayo kag ang iya mga tiil kaangay sang mapino nga saway. Ginpakilala ni Jesus iya kaugalingon. Ang iya mata kaangay sang dabdab sang kalayo nga si Jesus nakakita sang matuod nga sitwasyon sang iglesia nga hindi makita sang normal nga mata. Sa bersikulo 9, nakilala ko ang imo mga buhat kag Diyos non nga gugma kag pag-alagad kag pagtuo kag imo pagpailob kag ang imo mga buhat kag ang naulihi labi pa sa nahauna. Ang iglesia sang Thyatira mas maayo ang ila binuhatan sa ulihi pero hindi mas maayo sa pagpanugod. Baliktad siya sang Epeso nga maayo sa sugod pero hindi maayo sa ulihi. Ang dako nga problema amo nga ang iglesia sina nga panahon nagatolerar sang pagtudlo sang isa ka babayi nga influensyado nga yara sa ila tunga. Kung basahon ta sa bersikulo 20, walay sapayan may akon ako nga pila ka mga butang batok sa imo bangod ginatugutan mo inang babayi nga si Jezebel
nga nagatawag sa iya kaugalingon nga isa ka manalagna sa pagtudlo kag pagsulay sang akon mga alagad sa pagpakihilawas kag sa pagkaon sa mga butang nga ginahalad sa mga Dios-Dios. Tandaan naton nga hindi ini si Jezebel sa unod pero sa kinabatasan. Yari kita sa isa ka Grigo-Romano nga panahon kag si Jezebel sa una pa nga panahon ni sa Israel. Si Juan nagpangalan sa iya Jezebel bangod isa siya ka reyna nga ang asawa si Haring Ahab sa panahon sang Israel sa una, kilala siya katama sa panahon ni Elias. Siya isa ka babae nga pari nga asa pagsimba kay Baal kag siya nangin asawa ni Ahab sa isa ka simple nga katuyuan sa pagpalapnag sang pagano nga panimbahon kag nagmadinaogon siya. Gintibong ni Jezebel ang pagkompromiso kag nagdulong ini sang paghukom sa Dios. Ginlarawan ni Jezebel ang babayi sa bugna 17 nga ang pangalan Babylon. Ang iya mga pagtudlo kasubong sa Nicolaita kag mga pagtudlo ni Balaam kag ginganyat niya sila magkaon sa mga bagay nga ginasakripisyo sa mga larawan kag ang paghilahi. Ang buot silingon sa paghilahi nagabaton sang mga pagtudlo nga pagano. So buot silingon sa bugna na ini nga nga konteksto nga basta nagatuon ka sa mga imbitar ka sa mga bagay nga hindi pagtudlo sa Dios, mga pagano, kag hindi among suno sa prinsipyo sa pulong sa Dios, isa kadako nga apostasya ini. Nagpakuno-kuno si Jezebel nga ang mensahe halin sa Dios kag ini isa ka pagpatalang. Ang Dios hindi maghambal sa aton kun hambal yan na sa iya nga pulong. Sa nagligad, di nato nasugata ining mga panalambiton sa paghimo sa immoralidad sa pagkaon sa mga gintugyan sa mga idolo. Ato na nagligad na tunan ang mga Nicolaita kasubong sang Efeso sa Pergamo, ang mga Balaaminhon kasubong sa Pergamo, mga sumulunod ni Jezebel sa Tiatira. May pariho sila nga pagtudlo agod magkompromisa sa mga tawo ang masunod man sa pagano nga mga pagsulundan kag panimbahon. Kung gusto mo magnegosyo sa Tiatira kag magmadilogon ka, kinahanglan mangin miyembro ka sa asosasyon nga yara sa ila templo. Sa bugna 2:21 nagsiling, kag ginhatagan ko siya sing tion sa paghinulsol sa pagpanghilawas niya kag wala siya maghinulsol. Sa 22, yari karon ihaboy ko siya sa higdaan kag ang nagpakighilahi kaupod niya sa dakong kangitngitan kung hindi sila maghinulsol sa mga buhat nila. Ang mga paghilahi but silingon sini sa tagna nagabaton sang sala nga pagtudlo nga wala ginhambal sang Dios paagi sa iyang pulong. Ang dakong kangitngitan sa tagna nagabuot silingon nga wala nagapati sa pulong sang Dios nga amo ang kapawa kag magapabilin sila nga hindi magtuman sa pulong sa Dios. So amo na siya nga ara sa kadadulman, buot silingon wala sa kamatuoran. Bugna 2:23 nagsiling, kag pagapatsyon ko ang iya mga anak sing kamatayon, kag ang tanan nga mga iglesia makahibalo sang amo ako ang nagapang-usisa sang mga riyenda
kag sang mga tagipusoon. Kagatagan ko ang tagsa sa inyo suno sa inyo mga buhat. Siling sang iban, subo nga panahon, grasya na lang subong. Wala na ang buhat. Siling na ayasang tawo nga panghuna-huna. Bisan kag bisan ano man lang ang pwede silingon. Kung sino ang Diyos sa una, amo man ang Diyos subong actually. Ano ang siling sang Diyos? Suno sa iya buhat according sa teksto. Butsilingon amuning hambal nga sa pulong sa Diyos. Wala naghambal ang Diyos nga paagi sa buhat kita maluwas, pero hukman niya ang wala naghihimo sang maayo nga buhat. Ang buot silingon sini, ang maayo nga buhat, ang pagtuman sa iya pulong halin pa sa una tubtob subong. Bugna 2:24, apang nagasiling ako sa inyo kag sa mga nabilin sa Tiatira, sa tanan nga wala sining doktrina, kag wala makahibalo sa mga kadadalman ni Satanas, subong sang ginahambal nila, hindi ako magpapasaan sa inyo sing iban nga lulan. Versikulo 25, apan hupti ninyo sing malig-on inang yara sa nasa inyo tubtob nga ako magkari. Butsilingon ano ning hupta nila sang malig-on, actually ang kamatuoran, ang pulong sa Diyos. Bugna 2:26, kag ang nagdaog kag ang nagahupot sang akon mga buhat tubtob sa katapusan, hatagan ko siya sang kagamhanan sa kapungsuran. Okay? Nag-refer ini nga nagahimo ka sang maayo nga buluhaton base sa pulong sa Dios. Bugna 2:27, kag magadumala siya sang ila sa bilugon nga salsalon, subong sang mga suludlan nga maninihon, pagadugmokon sila, subong sa nabaton ko sa akon amay. Versikulo 28, kag ihatag ko sa iya ang kaagahon nga bituon. Butsilingon, nga hatagan niya sang kadaugan ang nagaliso, kag ang kaagahon nga bituon ihatag man nga amo mismo siya, si Hesukristo nga amo ang gahom nga mag-alalay sa aton or sa ila nga panahon. Ang kinabatasan sang iglesia sang Tiatira, maaplikar naton sa kondisyon sang iglesia sa kabilugan sa Middle Ages, which is amotong aton ginmention nga teksto nga petsa sa 538 AD tubtob sa 1517 AD. Ang katalagman sang iglesia wala nagahalin sa guwa o kon halin sa pagpanghingabot nga kasubong sang natabo sa iglesia sang Smyrna, pero halin sa mga nagaako sang otoridad nga kuno nagahalin sa Dios pero nagatudlo sang mga pamaagi sang mga pagano. Butsilingon wala ang ila ginatudlo, wala aktually sa pulong sa Dios. Ining iglesia nagatudlo sang tradisyon, kag gidula nila ang Biblia nga among basihan sa pagtudlo. Halin sang 538 AD, ang pagkasaserdote ni Jesus ginbuslan nila sa tawhanon nga pari nga amo ang nagapatunga pero wala ini ginhambal sa Dios. Kung basahon mong Biblia, wala na ini ang ginhambal sa Dios. Halin sa pagkadula sa tong Israel, waay na dapat diretso na si Kristo ang nagapatunga sa aton. Kag ginatudlo nila nga ang maayo nga buhat amo ang paagi nga maluwas sila. Ang mga wala nagasunod sa mga garok nga impluwensya sang institusyon nga iglesia nagatubang sang terrible nga paghingabot kag bisan kamatayon sa sina nga panahon. Pero bisan pa may grupo sa mga tawo nga nagpadayon sa paghangop kag pagtuman sa kamatuoran. Nagtago sila sa kabutiran nga hindi sila madakpan kag nagapadayon sa pagbasa sa Biblia. Ehemplo sini ang mga Waldensian sa Europa.
sa Middle Ages ini natabo, kag iban sa ila nadakpan kag ginhingabot. Aton matalupangdan nga diri nagsugod ang nga nagapatunga ang tawo kag sa tawo kag sa Dios ang tawhanon nga pari, pero wala ini ginhambal sang Dios. In other words, kung may existence sa mga pari subong, hindi no nga ginhambal sa Dios, gindesisyonan lang ni nga hindi paagi sa pulong sa Dios. Kung aton lang tawan kay si Kristo lang ang aton tagapagtunga. Aton na mabasa sa 1 Timoteo 2:15. Kung imo na basahon, wala na sang iban nga dapat magpatunga. Kita lang si Jesus lang gid. Kung nagapangamuyo kita, diretso actually kita sa iya. So kung ara ka, kung diin ka nga lugar subong kag magpangamuyo ka sa pangalan ni Jesus, actually amo na makadiretso ka na, bisan hindi ka na mag-agi sa iban pa nga mga tawo. Kay ang tawo makasasala, damo sang dagta, kag ang nagapatunga sa aton isa ka tawo nga wala nakahimo sang sala, kag amo ni si Jesucristo. Sa bugna 2:29, siya nga may igdulungog, magpamati siya sang ginasiling sang Espiritu sa mga iglesia. Okay, makadto na kita sa Sardis. Kag ang mga tuig ining Sardis sa una nga panahon, okay, nagarepresentar ni sang 1517 to 1798. So kung ianggid mo ang original sa iya nga iglesia, ang iya kinabatasan nagwa sa sini nga edad, no? Sini nga petsa rather. So gintawag ang Sardis nga ang iglesia nga wala sang kabuhi. Ang Sardis na pahamtang sa ibabaw sang bakulod. Daw gamay siya lantawon, pero nagalaptas siya sa latagon. Maayong iya kasaysayan. Mga 6 ka siglo antes ginsulat ang bugna, ang Sardis amo ang isa sa pinakabantugan nga syudad. Amo ini ang sentro sa ginharian sang Lydia, kag gindumalahan sang hari nga si Croesus, tubtob na perdi siya ni Cyrus the Great sang Persia sang siglo ika-6. Ginpabugana siya bugana siya sa uli sang ginharian sang Roma. Ang syudad kilala sa negosyo sang tela, kag nagahatag sa mga pumuluyo sang mabuganaon nga pagkabuhi. Ang pinakadako nga istruktura amo ang templo ni Artemis. Ang patron nila amo si Cybele, ang bantugan nga nanay sang mga Diyos-Diyos, kag puno siya sa mga yunoko nga pari. Ginakilala ang Diyosa nga may gahom sa pagbuhi sa mga patay. Bangod napahamtang siya sa isa ka bakulod nga talaklaron, hindi siya dali sulungon kag hapos siya dipinsaan. Bangod sini bugalon katamo ang mga pumuluyo, kag tinamaran ang pagwardya, kag kun kisa wala gani gwardya. Pero naperdi sila sa duha ka beses ni Cyrus the Great sang Persia sang 549 BC, kag sa ulihi kay Antiochus III sang 218 BC. Resulta ini sa pagkatamaran nila magwardya sa mga pader. Sa bugna 3:1 nagsiling, kag sa anghel sang iglesia sang Sardis usulat, ining mga butang ginasiling sang may 7 ka espiritu sang Dios, kag may 7 ka bituon. Nakilala ko ang imo mga buhat nga may ngalan ikaw nga nagakabuhi ka, kag ikaw patay. Ginpakilala ni Jesus iya kaugalingon nga may 7 ka espiritu sang Dios, kag may 7 ka bituon. Daw patay ini nga iglesia, pero naghatag si Jesus sing pamaagi agud mabalik siya sa iya kabuhi. So masiling ka nga hindi gid aktibo sa espirituhanan ng iglesia. Nag-exist siya pero wala sang kabuhi. Kag jutay lang gid ang mayara sang matuod-tuod nga mga attitudes.
Kag ginhambal ri wala gid sang kadayawan nga ginhatag sa iya, patay gid siya sa espiritual, wala siya nagasunod sang ekspektasyon sang Dios. Bugna 3:2 nagasiling, magmat pinulawon ka kag lig-o na ang mga butang nga nabilin, siling niya sa Sardis, nga malapit na mapatay. Siling may bilin pa, jutay mga ginatawag nga bilin-bilin o remnants. Kay wala ako sing nakita sang mga buhat mo nga hingpit sa tubangan sa Dios. So, ang problema nila, tamaran kag pawala sila sa espiritual nga aspeto. Ang pagkakompromisa nila sa pagano nga mga buhat, nagpatay sang kabuhi espiritual kag sa pagsaksi sa maayong balita, which is ang tuyo ni Jesus nga isang yaw naton ang maayong balita nga makari sa isang liwan. Sang 1517, ang Reformation nagtibong sang kamatuoran sang liwat. Daw nabuhi, jutay na lang to pero may ara pa. Kag dito, isa nakakudlit daw man nabuhi. Sa wala pa kaswerte, sa tunga-tunga sang 1565 kag 1740, ining na reforma nga iglesia nagsubsob sa wala kabuhi nga formalidad. So in other words, daw ginsunod nila ang original, daw amo ning natabo sa sa ila sini nga panahon. Ang mga manuglulugayaw o kon pilgrims nagpalagyo sa Amerika agod maangkon ang kahilwayan nga dadula sa ila sa Europa. Pero sa tapos sang reformasyon, wala man nila ginpadayon ang pag-usisa sa pulong sang Dios. Daw gindala lang nila nga daw isa ka formal na lang relihiyon ini. Pero wala actually gintuman ang pulong kag hindi namo ning ginasunod. Bugna 3:3 nagasiling, busa dundumakon paano ka nakabaton kag nakabati, kag hupti sing malig-on kag maghinulsol. Busa kun indi ka magbantay, magkari ako sa imo subong sang isa ka makawat, kag indi ka makahibalo kun ano ang nga takna, nagakari ako sa imo. Ginhambalan sila nga magliso kag maghinulsol. Kinahanglan sila nga magbantay. Kung hindi nila paghimuon ini, magkari siya sa nga kag masapuan sila nga wala nagabantay. So amon tong sa Sardis, di ba wala nagatinamaran sa pagbantay ang mga gwardiya, amo nang naperdi sila. So amo maning kinabatasan sini nga panahon ining Sardis nga sa panahon sang Reformation. Sa bugna 3:4, may pila ikaw kamangalan sa Sardis nga wala madagta ang ila nga panapton, but silang may nabilin pa nga matutom. Kag maglakat sila upod sa akon mga nga nakaputi, kay mga takos sila. May jutay nga mga Kristiyano nga nagapadayon nga matutom sa kay Kristo. Wala sila nagkompromiso sa paganismo nga buluhaton, bisan pa ano ang matabo sa ila, kag jutay lang gid sila. Ang informesa ni Jesus matuman ini kung basahon naton dito sa bugna 7, 9-17. Sa bugna 3:5 nagasiling, ang nagadaog amo man ang panaptan sing panapton nga maputi, kag indi ko pagpanason ang iyang ngalan sa libro sang kabuhi, apan ituad ko sa iyang ngalan, ang iyang ngalan sa atubangan sang ako namay, kag sa atubangan sang iya mga anghel. Versikulo 6, siya nga may nagdulungog, magpamati siya sang ginsiling sang Espiritu sa mga iglesia. So masiling ka sa mga, but silingon sa tanan ng mga tawo. Sa 7 ka iglesia nagrepresentar ini, sa aton ulihi nga panahon man, but silingon ang mensahe lani para sa kung may igdulungog ka, no, pamatian naton ini. Ang kinabatasan sang iglesia sang Sardis representar sa panahon nga atong ginbasa kagina 1517 to 1798,
kag gintawag ni nga post-reformation nga panahon. In other words, sang nagligad nga iglesia, amo tong reformasyon, subong tapos ang reformasyon. So, amo ini ang panahon nga ginbugtaw sang mga reformador ang iglesia, tapos ang mga reformador nagsunod ang protestantismo, nga nagsunod sa pagtubo o galing nagkabuhi sila sang matuod nga pagtuman sa panahon sa mga reformador. Pero sa tapos sina, sa madamo nga paagi, ang protestantismo sina nga tion nadula man ang kabuhi. Wala nila gintuman ang bugos nga pulong sang Dios. Ang point there, ang bugos nga pulong sa Dios. That's why sini nga panahon makita mo bisan ini nga pagpati nagapadayon gyapon. Daw ginpili-pili mo lang, pero kung anong ginhambal sa Dios nga kontra sa imo ginahimo, daw hindi mo na pagbatunon. Wala nila gintuman ang bugos, ginpili nila ang ila sundon. Ini nga panahon sa tapos ang reformasyon, nagpresentar sang kinabatasan sang iglesia sang Sardis. Okay, madiretso kita sa dason nga iglesia. Philadelphia. Okay. Ini petsa 1798 to 1844. Kag gintawag ni siya nga ang matutom nga iglesia. Ang Philadelphia nagahalin sa duha ka Grego nga pulong nga buot silingon gugma sang utod nga lalaki. Si Atalios II nagtukod sang syudad sang 157 to 138 BC nga ginpanganlan niya Philadelphia bangod sa gugma niya sa iya manghod nga si Eumenes II. Si Eumenes II amo ang hari kag si Atalios ang II amo ang pinakamataas nga commander, kag madamo oportunidad kag may gahom siya agawon ang trono amo tani. Ang mga Romano kag iban nga mga tawo nagakonbinsi sa iya sa pagrebildi kontra sa iya utod, kag patsyon siya para mahimo siya nga hari bangod may ara siya sang kasarangan. Pero naghambal siya, hindi, kay manghod ko siya. Matutom gid siya sa iya utod, tubtob nga napatay iya utod, kag siya nagbulos sa trono. Ang Philadelphia amo ang isa sa mga misyonaryo nga syudad nga nagapakilala sang Hellenismo o kon kultura sa mga Grigo sa mga lugar sang Lydia kag Phrygia, kung sa diin ang Hellenismo wala nakalambot. Amo nga siya isa ka misyonaryo nga syudad. Makita mo ang ebidensya nga ang pagano nga kostumbre naghatag sang dako nga impluwensya. Sa bugna 3:7 nagsiling, kag sa anghel sa iglesia sang Philadelphia isulat, siya nga balaan, nagasiling-siling mga butang, siya nga matuod, siya nga may iya sang iyabi ni David, siya nga nagabukas, kag wala sing tawo nga nagatakop, kag wala sing tawo nga nagabukas. So sa diringat nga teksto ginpresentar ni Jesus iya kaugalingon nga balaan nga nagauyat sa yabi ni David. Ang balaan pangalan ini nga nagatudlo sa Dios halin pa sa pagsugod sa kalibutan kag ginahambal sa daan nga katipan. Aton ini mabasa sa Isaias 45:15, Isaias 57:15, aton mabasa sa Habakuk 3:3. So ang makita naton nga ang tawag sa Dios ang balaan. Sa bago nga katipan nagadesignar sa kay Jesus kung sino ang balaan. Kung basahon naton sa Marcos 1:24 kag sa Juan 6:65, so si Jesus nga amo ang Dios among balaan. Si Jesus amo ang matuod. Makita naton sa bugna 3:14 kag bugna 19:11, amo ang iglesia kinahanglan sa kabugusan sa pagmagsalig sa iya. Siya ang mayabi ni David. Pusingon siya lang ang makasira o kung makabukas sa iya mga saad sa iglesia.
Siya ang may bugos nga otoridad sa langit nun nga pulunduhan. Bersikulo 8 nagasiling, nakilala ko ang imo mga buhat yari karon, nagbutang ako sa imo atubangan sang isa kaganhaan nga bukas, kag wala asing tawo nga makatakop, kay may jutay ka nga kusog. In other words, mahuyang ini nga pagtuo pero wala man sang kasawayan tani. Kag naghupot sa akon pulong, nagpabilin sila nga jutay nga naghupot sa pulong sa Dios, kag wala nagpanghiwala sa akon ngalan. So kung wala ka gasunod sa Biblia, wala mo ginatuman, actually gapanghiwala ka sa ngalan sa Dios. Si Jesus naghambal sa mga Kristiyano sa Philadelphia nga jutay lang ang ila kabakod, kag jutay ang ila gahom. Pero ang grasya kag ang gugma ni Kristo wala sinang jutay nga kaluyahon o kon jutay nga gahom. Ginbuksan ni Jesus para ang ila nga dako nga ganhaan sang oportunidad. So among bilabot silingon nga ginbuksan niya. Siya manugbukas. Amo nga ang syudad sang Philadelphia nga ginpundar para sa misyonaryo sang kultura sa Griego nahimo nga simbolo sang iglesia nga ginbutang ni Jesus nangin misyonaryo para sa iya katuyuan. Bersikulo 9, yali karon, himuon ko ang mga sinaguga ni Satanas. Himuon ko ang mga sinaguga ni Satanas nga nagasiling nga sila mga Hudiyo kag indi amo kundi nagabutig. Yari karon, pakariyon ko sila kag pagpasimbahon sa atubangan sang imo tiilan kag pakilalahon nga ginhigugma ko ikaw. Bersikulo 10, bangod ginhuptan mo ang pulong sang akon pailob. Ako magbantay man sa imo sa takna sa pagsulay nga mag-aabot sa bugos nga kalibutan sa pagtilaw sa mga nagapuyo sa duta. Sila nga mga maayo sa duta, anong butsilingon sini? Nagapuyo sa duta. So sa tagna or sa bugna, inibot silingon ang mga malaot. Okay, naga-implicate ni sa mga malaot. Ang panahon sa pagtilaw nga manug-abot sa mga malaot, amo ini ang 7 ka kaladatan nga ipagabubo sang Dios sa ila mga nga nagasimba sa marka sang sapat, which is aton tun-an ini later on sa bugna kapitulo 15 kag kapitulo 16. Ginpromesa ni Jesus nga updan niya iya matutom nga katawhan kag protektahan sila sining panahon sang pagtilaw. Bersikulo 11, yari karon, magapadala ako sang madali, hupti sing malig-on inang may imo ikaw, amo nang kamatuoran. Agod nga walay tawo nga magakuha sa imo nga purong-purong. Okay? So, huptan gining Biblia. That's why amo nang rason nga damo gipang patay. Wala ginasudod ang bugos nga Biblia. Ang sitwasyon sang iglesia sang Philadelphia nagaanggid-gid sa Kristyanismo sang panahon sang siglo 18 kag 19. Ini nga panahon dalagko gid ang pagbuhi sa Protestantimo, pagkabuhi sang Protestantismo. Nagkalain-lain ang mga kahublagan nga naghatag kabuhi sa matuod nga pagtuo sa grasya ni Kristo nga nagaluwas, kag nagresulta sa espiritu sang Kristyanismo nga pagtililipon kag pagsakripisyo. Madamo ang mga reforma na ginawa. Diri nagwa ang feminist movement nga hindi dapat pakanubuan ang babayi. Ginhilway ang mga ulipon. Ara ang sistema sang edukasyon, amo ning panugod. Ginsugdan na ang mga reforma sa maayong panglawas. Pero labaw sa tanan, panahon ina sa pagpundar sang mga sosyedad sang Biblia. Sang ang Biblia gan printa
kag ginpartida sa madamo nga mga lingwahe sa bilog nga kalibutan. Ang realidad tubtub subong nga adlaw nagdulong sa madamo nga konbersyon kag mga panggiho misyonaryo. Madamo nga mga tawo nagdesisyon sa pagbantala sang mensahe sa iban nga lugar nga si Kristo makari sa ikaduha. Sa sini nga panahon, ang mga ginhambal ni Hesus nga mga palandaan na tabo, ang pagdulom sa adlaw sang Mayo 18, 1780, ang bulan ng indugo sa sina nga tion man, madamo nga mga bituon o kon meteors nagkalahulog sang Nobyembre 13, 1833. Okay, ginpanghambalin ni Hesus sa una mo sa Matthew 14. Kung anong matabo, no? Matthew 24 or Matthew 24 rather. Ang dako nga linog sa Lisbon, November 1, 1755. Ang Papa, sina nga panahon man, nangin bihag sang Pebrero 20, 1798. Ila ginkilala ang mga nagkalanabo nga mga palatandaan sa ikaduhang pagkari ni Kristo. Butsilingon, kung matabo ining mga palatandaan, sigurado makarigid si Kristo. Wala ta kabalo kung sano ang butsilingon nila sa una nga panahon. Magkari sa ikaduha si Jesus, kag ginahambalan niya ang mga taga Philadelphia sa pag-uyat kung ano ang yara sa ila, agud nga wala sang makuha sa ila purong-purong. Bisan mahina sila, kinahanglan sila maghupot sing tudo sa kung ano ang yara sa ila, ang kudlit sang pagkamatutom nga yara pa sa ila. Kung ila na himuon, bisan si Satanas kag iban nga tawo hindi makaagaw sa ila korona nga ginreserba sa ila. So jutay lang gid sila. So wala sila pwersa sila nga panahon. Sa panahon niyon, kung aton madumduman, si Gideon, isa ka ordinaryo nga tawo, pero ginpili siya sang Dios. Mabasa ta na sa hukom halin sa kapitulo 6 tubtob sa bersikulo 8, kag aton man makita si Gideon sa Hebreo 11:32. Kag makita mo sila nga panahon, kung basahon mo ina, ang kontra nila 135,000 kadamo, kag sila 300 gid lang. Siguro madumduman mo na nga gindula sa Dios. Damo sang magpartisipar sa Israel, pero sing niya papuli ang sobra, so 20,000 ang nadula, tapos papuli ang ginpatistingan niya anay pila dra ang mabilin, no? Ang nahadlok mapuli, so 12,000 lang nabilin, no? Kag sa ulihi ginpainom niya sa suba, kag sang pagpainom niya suba, napili niya gid kon sa klase sang panginom, kung sino ang nabilin, kag 300 lang nabilin. So makita naton nga importante rin para kay Gideon ang pagtuman kung anong ginhambal sang Dios. Wala siya ginlantaw kung damo kung yung jutay, basta Dios naghambal, tumanon ko gid ni. So amo na ginhimo. So ang mga tawo nga nagakuha sang ila kamot sang tubi kag ginabutang sila baba, nagaandam nga mga tawo. Pero ng mga doko wala nagandam. So butsilingon nagadiretso lang sila inom sa tubi. So ining mga nagapulot sang tubi kag nagabantay samtang nagainom, amo na sila 300 lang sila kabilog. Aton makita nga wala sila dala armas, pero nagmadinalagon bangod nga ang Dios ang nakipag-away para sa ila. So amo nang pinakaimportante sa tanan. Kung anong pulong sa Dios, amo lang gid ang sundon ta. Ang matuod nga iglesia sina nga tion, jutay langgid nga puwersa kung ato na ibutang sina sa panahon sang taga Philadelphia. Apan ginbuksan sang Dios ang puertahan sang oportunidad sa dako nga paagi, ining jutay nga grupo sang tawo nagresponde. May jutay nga grupo sang 1844, di ba ang time sa to 1798 tubtob 1844. May jutay nga grupo sa mga tawo nga naghulat sa kay Kristo, pero sala ila pag badbad
sang buot silingon sang Biblia sa tunga panahon, no? Kag na-eksperyensyahan nila ang isa kadako nga pagkapalso o kung the great disappointment. So wala sila nagsurrender, ang iban sa ila daw nabuang na, naglakat na, daw kundiin sila nagsala, may jutay nga grupo nga ginliwat nilang lantaw, kag intindihan nila. Kag ining jutay nga grupo, halin sinang dako nga krisis nga ato, among great disappointment, ang Diyos nagpatubo sa isa kahublagan, sining napaslawan nga grupo, nga jutay lang nga nabilin. At so, misiling kita nga mahina sila, wala sila puwersa, jutay sila, no? So, ginabuksan sa Diyos ang oportunidad. Halin silang jutay nga nabilin, natuytuyuan sila sang Diyos, nga amuman ang naghatag sang sabat sa ila nga mga pamangkot. Kaghalin sinang gamay nga grupo, nagresulta ini sa isa kadako nga kahublagan, sang sobra 20 milyones ka tawo subong nga nagasangyaw sang maayong balita sa nagkalain-lain nga pungsod sa bug-os nga kalibutan sinigid nga tion. Anong unang maayong balita? Of course, ang tanan kahibalo nga si Jesus nagluwas sa aton, si Jesus napatay, si Jesus nabanhaw, pero wala na untat ang nagbalik siya sa langit, wala na untat ang istoryara. Ang maayong balita nga si Jesus mabalik sang liwan kay kuhaon niya ang mga matutom sa iya nga pulong. Amo nang maayong balita. Wala nag-end dito kung anong ginhimo ni Jesus para sa aton. Ang himuon niya ang pagbalik pa kag iya lang tawon kung sinong nagasunod pa kag nagatuman sa iya nga pulong. Anong mensahe sa iglesia sa Philadelphia? Bugna 3:12 nagasiling, ang nagadaog himuon ko siya nga isa sa haligi sa templo sa akong Diyos, kag hindi na siya magwa, kag isulat ko siya sa ngalan sang akong Diyos, kag ang ngalan sang siyudad sang akong Diyos, nga amo ang bag-ong Jerusalem, nga nagapanaog halin sa langit gikan sa Diyos, kag isulat ko sa iya ang akon bag-ong nga pangalan. Sila nga nagadaog kung aton lang tawon, ginpromisahan nga mangin permanente nga haligi sa templo sa bag-ong Jerusalem, nga yara ang mga pangalan sa Dios, ang bag-ong Jerusalem kag si Kristo ginsulat sa ila. Ang haligi nagahatag sang estabilidad sa pagkapermanente. Sila mga simbolo sang iglesia sa bag-o nga katipan. Aton mabasa ina sa 1 Timoteo 3:15. Ginpromisahan ang matutom nga permi sa permi nga presensya sang Dios, kag mag-aalagad sila sa iya na sa Dios sa iya nga templo. Kung basahon naton sa Bugna 7:15, busa yari sila sa tubangan sang trono sang Dios kag nagaalagad sa iya adlaw kag gabi sa iya templo, kag siya ang nagalingkod sa trono nagapuyo sa tunga nila. Amo na iyang saad para sa mga madinalag-on. Masabo lang sa sini nga planeta, jutay lang gid nga grupo ang nagdesisyon sa pagtuman sa Biblia sa iya kabug-osan. Kay amo ina tani ang pulong sa Dios, kag isa ka kasaysayan ini sang buo sa kalibutan sa konteksto sang kaluwasan. So sa Bugna 3:13, siya nga may dulungon, magpamati siya sang ginasiling sang Espiritu sa mga iglesia. So ini siya nga panghambal pareho lang sa halos 7 ka iglesia, or in fact gani sa 7 gid. Hasta lang kita anay sa ikaanom nga iglesia. Okay, ato na mention kagina ang Tiatira, ang Sardis, ang Philadelphia. Aton dumdumon nga ang mga pitsa nga ginbutang sa dalom sa ngalan sa kada iglesia, amo ang iya simbolikal nga nagarepresentar sang kinabatasan sang original nga iglesia nga amo gina ang pangalan. Okay, sa amo nang mga iglesia sa panahon mismo ni Juan. No, sang kapadagan ang panahon,
nagrepresentar siya sa mga kinabatasan sa mga iglesia. Samtang nagapadayon ang panahon, kag nagsugod ini sa panahon nga ginbayaan ni Hesukristo sa physical ang iya disipulo, di ba nagkayab na siya sa langit, no? Kag sa duta nga amo ang una niya nga iglesia. So ang iya disipulo sa una amo tong una niya. Kung may grupo kasang pulo, matawag na siya nga iglesia. Naglain-lain ang pagkabid sa iya pulong sining 7 ka iglesia. That's why tungod sini take referensya kun bala ano ang estado sa iya nga pulong. So ang naglain-lain sa paghandle sa iya nga kamatuoran, actually ang mga 7 ka iglesia nagasimbolo sa aton mga samtang nagapadayon ang panahon. Amo na nga ginasabdong niya ang halos kada iglesia kag ginahambalan niya nga magliso kag maghinulsol. Ang mga panglubag sa iya pulong paagi sa influensya sa iya kaaway nga ginatawag nga dragon sa bugna nga amo si Satanas, ato na mabasa sa bugna 12:9, halin sa una tubtub subong nagapadayon gihapon. Permi ba lagi na kontra ang pulong sa Dios? Do amo gina ang pinakadako nga problema. Amo nga nagpakita siya sang kay Juan sa paghatag sang mga mensahe para sa kada iglesia. Actually tubtub ni sa aton nga panahon. Kita subong nagarepresentar sa ulihing iglesia nga amo na siya ang Laodicea, tubtub nga magkari si Hesus ang liwat. Ato nahibalan nga wala nagabaylo ang pulong sa Dios halin sa primero nga iglesia hasta sa uli sa ikapito nga iglesia. So ang iya gani gihambal siling niya nga hupti gid ninyo kag mahimo siya sa mga hupti ninyo kag naghimo siya sa mga saad sa nagauyat kag nagakabuhi sang iya mga pulong bisan pa ginahingabot kag ginpatay sila. Ginahuptan ta bala ang pulong sang Dios nga nakasulat sa Biblia? Kabay pa nga nakuha ta ang mensahe sang Dios paagi sa bugna. Mga muyo kita. Amay namon niya sa langit. Among ginhimaya kinapasigunggan ang imong pangalan. Salamat sa mga mensahe alin sa imo pulong labi na sa bugna. Nga ini magapukaw sa amon sa pagsalig sa imo bugos nga pulong. Ginpromisahan mo kami nga tagan mo kami sang gahom sa pagtuman kag kaalam agud kami makahangop. Salamat nga ikaw nga dako namon nga Dios nagatuman sa tanan mo nga saad kag wala gid sang kapaslawan. Patawara kami kung kami nakasala sa imo. Salamat sa pagsabat sa amon pangabay. Sa ngalan ni Hesus. Amen. Mag-subscribe kag mag-share sa aton nga channel. See you in the next video.